Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Oo. Kung nakahibalo ka lang kung ano ako kamalipayon, Kat. Palangga ko gid ikaw. Ako gani, malipayon man nga, nakakitanay naman kita liwat. Mayo ka pa kay nakita mo ako. Pero ikaw, wala ko gid makita ah. Ay ba? Hindi ka maghambal sina. Kay bisan blind ka, hindi ka makakita. Ari ako, nga nagapalangga sa imo. Mas palangga ko ikaw. Tungod bisan madulom ang kabuhi ko. Puro ikaw ang kasanag sang tagipusoon ko. Ay ba? Kat, piyong bala? Mapiyong ko? Ati, pariyo na tanak karon nga duwang hindi makakita eh. Sige lang bala, piyong lang. Okay. Ara na. Nakapiyong na ako. Anong nakita mo? Dulong? Nan, amo na kadulom ang kabuhi ko kung wala ka. Ayaw ba? Amo gid na balang nanamian ko sa imo, Daniel. Kay bisan talag sa lang kita makakita nay. Pero grabe ka maghirit. Napakadlaw mo gid ko. Ang matuod gani bala. Kagina may nagapangita sa imo. Ano? Sinong nagapangita sa akon? Kilala ta? Kilala mo gid. Si Eddie bala? Eddie. Duway ko sa minadumduman nga Eddie, how? Sinong Eddie? Eddie ako. Pero may pamangkot ako sa imo. Ano ina? Nga sa kadamo sang babae nga maluyagan mo. Nga ako, gid. Tungod. Nga. Tungod ikaw ang ginasinggit sa tagipusoon ko. Ba? Hindi lang kay sa tingog nga nabatian ko kag naluyag ako sa imo. Hindi lang kay tungod nga madamo sa naghambal sa akon nga gwapa ka. Kundi nabatyagan ko gid nga mabuot kag maayo ka nga babae. Nagapasalamat gid ako nga ikaw ang naluyagan ko. Tuod? Oo. Amo man ako sina. Madamo man sa naghambal sa akon, Daniel. Nga sa kadamo sang lalaki. Nga ikaw, gid. Kadamo pa sang mas gwapo dira. Kag hindi bulag. Anon ko, abi? Kay ikaw yung ginahigugma ko. Salamat gid sa pagpalangga mo, Kat. Salamat man sa paghigugma mo sa akon. Wow! Kanami ba? Kaswit sila ba? Mayo lang niyang nagahigugma. Naisyaga. Naisyaga. Migo Toy, nakita mo na oh? Uy, hala, si Rain man na. Oo, ang crush ko. Nga wala man crush sa imo. Mabot gid ang adlaw. Nga magustuhan niya gid ko. Ano? Oo, manamian gid na sa sakon. Pag abot sang panahon.
Paano siya manamian sa imo? Paano ya ka magustuhan kay talagsa ka lang nagapaligo? Pareho mo lang ta. Hindi mabot yun na yung panahon nga. Siya na mismo yung magambal sa akon niya, toy. Nga nunoy, Nga, noy, san o ka na mga luyag sa akon? asa ka Pilingon! Binoy, mamangkot ako sa imo. Ano na migo toy, toyaw? Anong kinalain sang pagpalangga kag paghigugma? Pareho lang namig, toy. Basta nagapalangga ka, ginahigugma mo man na siya. Ay abaw. Hay, ang kabataan, subong. Do hindi pa gani kapahid siyang sipon ya. Nagagugma-gugma na. Uy, ari naman ka mo? Ati siyempre luluilyong Nagbisita kami di sa imo Marites? Oo, upod ko si Marisol Ay, Lolo Ilyong, kamusta ka na? Kagano naman yung kinahanglan nyo sa akon? Uy, wala ko di blabugas, ipahulam sa inyo. May pamangkot lang kami sa imo, Lolo Ilyong. Matuod, Lolo Ilyong. May pamangkot lang kami sa imo. Ano ipamangkot nyo sa akon? Kung may girlfriend ako, wala pa. Nugay kung na gani Lolo Ilyong Oo man, tuod na Lolo Ilyong May ginapuro pangaluyagan ka kuno nga dalaga? Ay te, oo. Ano gidhaw? Ay, tuod yung manggali. Ate, tsamba, lagkata. May bago naman tayong balita. Ang matuod, tigulang na. Gapatol pa sa uben. Ops, di naman ka mamakadto nga duwa? Wala Lolo Ilyong. May istoryahon lang kami Pero kung hawiran mo kami kag pangapihan, ate, wala problema. Bah. Boss Enrique. Uy, Jan Roy. Kamusta ka na? Okay lang ako. Ikaw? Ayos man Pwede ba lang sugod-subong hindi mo na ako pagtawgon nga boss? Nga aman boss, ano itawag ko sa imo? Migo Enrique na lang. Ate, sige, Migo Enrique Do mamaguhan man ta sinaman? Daw tuloy-tuloy ang pagbabago, haw? Amo gid din ang kabuhi sang tao. May pagbago. Pero, hindi ka lang sa akon maakig, boss, Migo Enrique, Nga, Jan Roy? Wala ka na bala plano kay Catherine? Wala na. Wala na ako plano kay Katkat. Tungod may bago na ako subong naluyagan. Ano? Oo. Subong gani, lapit na lang niya ako nga sabton. Nga, sino ba lang naluyagan mo? Siguro hindi mo pa siya kilala. Nga, sino balay na? Si Christine. Kristen? Oo, Christine Dilaw. Aba, congrats, Migo Enrique, Mabuot kag matahom siya. Ikaw, kamusta ang love life mo? Ako? Ayos lang kami ni Rosa. Sa gihapon, daw hindi gini siya maagaw ni Mas Kubado sa ako niya. Abi ko gani anay, boss, kon ipadayon mo gid ang pagigugma mo. Abi ko gani anay kung gamuhon mo gid ang kabuhi ni Katkat. Hindi na. Oo, akoon ko. May party pa siya sa balatyagon ko. Apang nga ay pilit ko pang kaugalingon ko sa iya. Kay way man siya sang paghigugma sa akon.
Isa lang gid kaabyan ang pagtamod niya sa akon. Migo Enrique, Kung matuod mo kuno nga ginahigugma ang isa ka tawo, bisan hindi pa ikaw ang iya gusto. Nga hindi mo siya pagtagaan sang tsansa nga magmalipayon. baw, daw kadalom tihaw. Ay, kanami siyang aga ko Baw, uy, dyan ay pa. May nag-text sa cellphone ko. Unknown number? Sino ini man? Abe. Uy, hala? Ilyong good AM. Si Rosing ni. Ay, abaw. Uy, siya di nakuha ni Marie Rosing number ko man. Uy, ari, nag-text pagin sa liwat. Ilyong, kamusta ka na gali? Pwede ko kapangayo siyang number ni Miloy? Ba? Uy, hala? Nga mangayo ni siya siyang number ni Miloy? Replyan. Uy, ari nag-text pagin sa liwat. Wala pa ko gani ka-reply, dasig siya mag-text. Gusto ko lang siya maistorya. Wala lang. Basta, tagailang ko siyang number ya. Ay, agay. Kung si Paripuloy, daw nagapuro pangaluyag kay Basyang. Si Marie Rosing, daw may plano man nga lain kay Parimiloyaw. Sadya gini, abugin ni gina sila nga ang gugma sang mga tigulang.